Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Wala malikawan ang paglinalisay kay nasang aga sa guwasang vaccination center sa Bacolod City sa isa ka mall. Iban sa mga nagapila, wala pa sa schedule, gani ginpapauli. May report si Nico Delfin. Las 5 pa lang sang kaagahon, naglinya na sa guwasang SM City Mall ang Mag-Iloy nga Rona kag Culin Lazona para kuntani makapabakuna para sa COVID-19. Lapit na lang sila sa gate sang mall. Sang ginpahibalo sila nga wala pa ginatugutan ang mga walk-in ngera sa A4 category pasaka. Ang priority nga walk-in is A1. Ang A1, amo na sila mga frontliner or healthcare worker nga active, naga-duty, naka-ubra, nga naga-sakripisyo, no? At the same time, sa A2 naman, amo na sila ang aton nga mga katigulangan. Ang A2, senior citizen, no? At the same time, last, amo na yung A3, ang ina-entertain natin. Amo na sila ang mga adults or 18 and above na may comorbidities. May mga asthma, kidney dialysis, ukon, ano pa da nga balatian, no? Nga ginabatsa nila. Diba tayo mga hinahambal mo lang, ano? Ay, mama. Oo. A1. Gani naghuhoy man ang abagas ang Iloy nga si Rona, bangod inilang man kuntani ang adlaw nga wala siya sang trabaho sa ginabantayan nga baligyan. Di mahulat lang gid kung may mabilin pa lang maubos na may A1 hasta sa A3. Tuyo naman kuntani sa Mag-Iloy nga maghalin sa linya. Apang nagpanikasog sila, tubtob nga nakalabot sa vaccination center sa 3rd floor sang mall. O galing wala sila maglaom nga ini ang ila maabtan. Please forward right yung mga wala na social distancing. Nagka-hope man ba lang nga ba si magkasaka, di gamo-gamo. Ang kalaway lang kay wala sila balalay do sistema di nga linya nga for amone. Amo wala lakad ka malalis ka gid kay kuan mo gid ngay kurso mo. Kung sa sining sitwasyon lamang muna nanabati mo siguro may nagsingkit na. Oo, Tani kita. masuggest niya. Kalma lang kaya kay basi ay na doon ka kayo. Gaan kami nila number para do may panghawakan bala nga ay alam may schedule na kami dito. Di wala man na uyangan ang pila ka oras nga wala pa. Tungod naman sang tensyon sa vaccination area, may gindeploy na nga mga dugang nga pulis sa lugar. Bisa ng mga mall security, nagbulig na pahibalo sa mga nagapila para masunod ang physical distancing. Nahang pa naman sa pumunuan sa Bacolod Emergency Operation Center, nga bangod man sang kakulang sang nagainabot nga supply sang COVID-19 vaccine, nagadamo man ang nagapasimpalad nga makapabakuna. Bisan kutob pa lang sa mga yara sa A1 to A3 category ang pwede ka walk-in para makababakuna. Inibisan pa, mayara naman sang gintalana man nga vaccination schedule sa mga kabaranggayan. Lunchtime na pero nagapila gihapon sa mall ang Mag-Iloy nga Lazona. May supply man sang COVID-19 vaccine o kun wala. Para sa Mag-Iloy, nagpasimpalad sila sa gihapon nga basi pa lang mabakunahan na para may panaming batok sa COVID-19. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.